Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Isla Sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Super big time oil price hike ipatuma na sa buwas. Masobra sa 5 million pesos nga balor sa poultry products na kumpiska sa una nga semana sang Marso. 7 ka mga persona arestado sa iligal nga bulang. LPA sa Mindanao nagadala sa pag-ulan sa Visayas. Kag sa Good Vibes, Camp for a Cause para sa operasyon sa isa ka pastor ginpatigayon. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Negrense nga senatorial candidate ang nagaduso sa paggamit sa microgrid system para masolusyonan ang problema sa pagsaka sa bilisang kuryente kag brownout. Nangin trending sa social media ang Negrense human rights lawyer nga si Attorney Luke Espiritu matapos ang mainit nga pagbayluhanay sa tinaga nanday senatorial candidate Larry Gadon kag ane presidential spokesperson Attorney Harry Roque may kangtanan naman sa martial law. Ang pagdipong ni Espiritu sa social justice para sa mga ordinaryo nga pumuluyo kung nga nakigbahin siya sa dialogo sa Center for Energy, Ecology and Development angot sa paggamit sa renewable energy. Nagapating senatorial candidate nga dako ang mabulig sa komunidad, ilabi na sa bahin sa pagpangapin sa palibot pagbi sa paggamit sa renewable energy. Gani iya ginduso ang pagtukod sa microgrid system para sa mga nagagamit sa solar energy sa pagpati nga ini ang nakahatag o kung makahatag solusyon sa nagasaka nga bilis ang supply sa kuryente kag pati na brownout. Upod sa dialogue ang pamuno sa Senate Committee on Energy nga si re-electionist Senator Win Gatchalian nga nagsiling nga dapat naman buhinan ang pungsod ang pag-import sang coal nga amo ang ginalantaw kabangdanan sa pagsaka sang pass-on charges sa mga konsumidor. Si Espiritu ang diri ginbunag sa Bacolod ang nakipagsapulman sa mga supporters diri sa iya pagbisita sa weekend. Kung ang mga NGOs natin nakakapag-provide in a limited way ng mga community-based microgrids or through solar panels, imaginein mo kapag ang gobyerno itself will be supporting this as its main program. May mga problema tayo sa mga supply natin ng electricity. I think that is the long-term solution to our supply problems and at the same time to our climate emergency na i-empower natin ang communities na ito na hindi mag-rely doon sa ating national grid. Sa number 9, low pressure area sa Mindanao nagadala sa pag-ulan sa Visayas. Parayon ang pag-ulan subong sa pila ka bahin sa Visayas, lakip na sa Negros Occidental bangod sa low pressure area, ngayara karon sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa latest weather bulletin sa Pag-asa, ang LPA ang yara sa 135 kilometers east-northeast sang hinatuan Surigao del Sur. Sulod sa Pag-asa, posible maglawig pa sang 3 ka adlaw sa sulod sang PAR ang LPA antes ini magwa kag magamay lang ang posibilidad nga ini amangin isa ka bagyo. Sa number 8, kaso sang dengue sa Bacolod ang nagdubo sa 19.5% sa bulan sang Pebrero. May 33 ka mga dengue cases ang na-record sa Bacolod kung diin isang napatay sa records ng Bacolod City Epidemiological Surveillance Unit sa bulan sang Pebrero. Sino kay Dr. Grace Tan, ang pamuno sa City Health Office Environment Sanitation Division, may pagnubo ini nga 19.5% kung ipaanggid ang 41 ka mga kaso ng dengue kag may duha ang napatay base sa records ng Pebrero sa nagligad nga tuig. Ang barangay Singkang Airport, Mansilingan, Granada, Cabug kag Mandalagan ang pila lang sa mga barangay nga may mataas nga dengue cases. Samtang may isa man ka 48 anyos nga lalaki sa syudad ang napatay bangod sang leptospirosis matapos nag-ubog sa baha tugas ang Baguio Odette sa Cabancalan City.
Paday ng mabaskog nga kampanya sang CHO sa publiko angon sa pagpanglimpyo sang palibot, pagpanagtag sang insecticides kag pesticides agud mapahaganahagan ang kaso sang dengue kag leptospirosis sa kabaranggayan sang syudad. Sa number 7, mga kilala nga mga prutas ang Davao parehas na lamang sang durian kag kabugaw ang sakaron sarang mabakal sa Capitol grounds. Ginbuksan kay inasang aga ang kadiwa ni Ani at Kita. Ini ang magalawig tubtub sa Marso 11 kag magalakip sa business to business kag market scanning activities. Patag sa Department of Agriculture, tinutuyo sa mga programa ang mas mapalapit ang mga produkto sa mangunguma sa mga bumalakal. Ang inigatikang isa sa mga estratehiya nga ginpatuman sa tiun sa pandemic kung sa diin dakuan nangin pagpanghangkat sa mga lockdown. Ang Negros Occidental suno sa tiglawas ng Department of Agriculture Region 11 o kun Davao, ang ikatatlo nila nga lugar nga gibisitahan sa Gwa sang Davao. Una sila nga nakabisita sa Cebu kag Bohol. Ang pagbisita sa Negros suno sa iya kabahin sa mandato nga paghatag sang prioridad sa mga lugar nga naigo sang Bagyo Odette. Sa kadiwa ni Ani at Kita, ginatanyag diri ang produkto sang Davao. Magluwas sa kilala nga durian, nakip diri ang marang, rambutan, saging, mangustin kag iban pa. May 22 ka metriko tonelada sa prutas gikan sa Davao ang ilang gindala para sa mga Negrense. Typhoon Odette, and to address the food inflation and to stabilize the high prices of agri-commodities. And this is the third leg of Kadiwa ni Ani at Kita, Kadiwa on Wheels. We have conducted outside Region 11. First, we conducted Kadiwa on Wheels in Cebu last January 2022. This was followed by another on Wheels in Bohol. Sa number 6, 7 ka mga persona arestado bangod sang iligal nga bulang sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. 7 ka persona ang gindakop sang kapulisan matapos sila nga naaktuhan nga nagabulang sa purok araw Barangay Vista Alegre sa Bacolod City kahapon. Sunod sa PNP, masobra sa 20 ka mga persona ang yara nagabulang sa lugar ug galing kadaman ang nakapalagyo kag ang 7 lang ang nadakpan. Nakuha sa ilang duha ka patay nga fighting cocks kag 600 pesos nga bet money. Kaso nga paglapas sa Presidential Decree 449 ang ipasaka batok sa mga gindako. Sa number 5, sa Banwas ng San Enrique, sa kalalaki patay matapos ginbuno sang iya nga himata. Patay ang 24 anyos nga si Neil Escasinas matapos ini nga ginbuno sang iya nga himata sang Sabado sa Barangay Sibukaw sa Banwas ng San Enrique. Sa investigasyon sa PNP, nagapanglakaton lang ang biktima papauli sa iya sining nga balay sang hinali na lang sa bunon sang iya pakaisa nga si Brian Escasinas. Gindala pa siya sa ospital pero gindeklarar man nga dead on arrival. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang motibo sang suspect nga nakapalagyo sa pagpatay sa iya sining nga himata. Sa number 4, pagbakuna sang booster dose para sa mga senior citizens, may comorbidity kag mga healthcare workers ang mangin prioridad sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Program. Masobra na sa 120% ang vaccinated sa target population sa Bacolod. Sa records ng emergency operation, may masobra naman sa 80% ang population protection sa syudad. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis ng EOC, mangin prioridad nila sa natalana ang national vaccination sa Marso 10, 11 kag 12 ang vaccination para sa booster dose. Kabahin diri ang para sa senior citizen, may comorbidity kag mga healthcare personnel. Ginapaabot ang pagbukas ng masobra 30 ka vaccination center halin sa mga barangay, terminal kag iban pa nga mga commercial establishment sa syudad nga gintalana para sa 3-day national vaccination program. Sa number 3, 25,000 ka dose ang Pfizer vaccine para sa 5 to 11 years old nga age group ang ginapaabot sa Negros Occidental.
Sunod sa kay Provincial Administrator ni Fernando Diaz, ini ang gipasalig ni Vaccine Czar Secretary Vivencio Dizon para sa probinsya kag mahimo nga magaabot kun hindi karon buwas nga adlaw. Ining labing ginapasalamatan sa probinsya agud magintayuyon ang pagpatigayon sa pagbakuna sa mga kabataan sa among nga age group. Natalana naman nga magbaton sa ilang second dose ang una nga mga batch nga ginbakunahan. Sa Bacolod naman, nagsugod na liwat ang pagbakuna sa mga kabataan. Kami natalaan nga 5,000 ka dose ang bakuna para sa mga kabataan nga magaabot man sa syudad sa buwas. Samtang padayon naman ang pagdubos ng COVID-19 cases sa Negros Occidental. Sa March 6 nga report sa Provincial Incident Management Team, 5 ang new cases kag dinaog sa 92 ang active cases. 19% naman ang occupancy rate sa COVID hospital sa Cadiz City. Inalauman nga sa Marso 16, baga panaog na sa Alert Level 1 ang Negros Occidental. Parayo naman ang pagpahanumdum sa publiko nga sa tunga sang mas nagahalog karon nga restriction, dapat ang nagagwa bakunado. Ilabi na nga may mga mass gathering karon nga campaign season. Handa naman ang probinsya sa pandemic to endemic transition. Yes, in place naman na siya, no? Especially ang aton nga mga offices, ang aton nga work schedules, ang aton nga mga bago nga format in terms of conducting our activities, no, from the trainings kadto sa mga seminars and all the activities that the provincial government offices are planning to do. Namin matani panaad, no, galing kay daw alang-alang na sa oras, but I think we can already say that ara na ang signs, no? Sa number 2, may 5.4 million pesos nga balor sa poultry kag poultry products nga karon ginadumilian sa pagsulod sa probinsya ang tigayo na intercept sang task force humalin Marso 1 tubtob 4. Sa apprehension report sa Provincial Veterinary Office, masobra sa 27,000 ka kilo sang poultry kag poultry-related products sa Bacolod Silay Airport, Bredco kag Escalante Port kag sa checkpoint sang Kabankalan ang tigayo na intercept sa pagpatuman sang executive order nga nagadumili sang pagpasulod sang sini nga mga produkto agud to mapangipinan ang probinsya batok sa bird flu. Samtang 805 ka kilo sang tapa, tusino kag chorizo gikan sa Batangas ang na-intercept naman sa Bredco sang Domingo sa pagsupak sa ginapatuman nga pork ban bilang tikang batok sa African swine fever. Sa pihak kabahin, may 36 milyones pesos nga na-download sa probinsya gikan sa Quick Response Fund sa Department of Agriculture. Ginahulat na lamang nga malagdaan ang MOA sa tunga sang DA kag probinsya para ma-release ang pondo nga mabuligan ang mga mangunguma nga nadulaan sa kasapatan sang mag-igo ang Bagyo Odette. Inikabahin sang rehabilitation program. Ongoing ang procurement namon sa DA. Ang i-download lang namon sa province is yung capital outlay donation in terms of animal stocks, replacement sa mga mortalities for chicken, swine, and other ruminants, large and small ruminants. Amo ng 36 million, ma'am? Yes, oo. So, sapat ang ihatag sa ila? Sa Oo. mga... Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Super big time oil price hike, iga patuman sa buwas nga adlaw. Isa ka gas station sa Bacolod ang gindagsa sa mga motorista nga naghingagaw na patugong. Yaring report. Nakibot ang mga pump boy sa sininga gas station sa may east sa Bacolod kay inasang aga. Kay mga alas 9:30, gulpi na nagdagsa ang mga motorista nga nagapatughong. Ang gwardya doon naging traffic enforcer. Kada gasoline pumping machine may nagapila. Kalabanan, nagapa full tank na. Sa auto ko nga na ilang gina, no? Subungat lang? Ay, subungat ko, sinako ay na? Oo. Sa aga, hindi pa? Hindi pa. Subungan pilahay na? Pilahin na subong. Masobra sa 5 ka pesos ang igasaka sa presyo sa kada litro sa diesel sa bugod buwas aga. Halin sa 55 pesos, magasaka na ini sa masobra sa 60 pesos. Ang gasolina naman masobra sa 3 pesos ang igasaka. Malapit na lang ini maglabot sa 65 pesos. 4 pesos naman ang saka sa kerosene. Ang tricycle driver si John Mark Magasi nagahulat nga magtauhay na kay mapatughong man. Diri naman siya mismo sa gas station nagahulat sa pasahero para hindi hakog sa gasolina. Parking lang ganyan mo. Mas bintaha kung magparking na lang gid. Oo, kay ti mayawan dahil sa gasolina kung galit. Gasto ka tama. Gasto. Oo.
Sa ahaw-ahaw nga 200 pesos siya nga mapauli sa kada adlaw, basi mabuinan pa kay nagmahal na naman ang gasolina. Ang taxi driver nga si Rolando Halandoon, diri man nagaparking sa gas station. Hakog man kuno maglibot, pero inoras anay ang hultanay antes makakuha sa pasahero. Kung daw si Bibi karon nga pagkuha ka mo tapo, kamo si Bibi karon. Sudo ka nga makapakuha pasero, mapasobra man malapit man sa oras. Pasobra pa gani. Sa ang ulatanay lang? Oo, kulat ni pasero. Sunod sa Department of Energy, epekto na inisang giyera sa Ukraine. Iniingka na pulo na nga sunod-sunod ng semana nga saka sa bilis ng produkto petrolyo. Sa Good Vibes, sa Banwasang Kawayan, isa ka camp for a cause ang ginpatigayon para sa operasyon sang isa ka pastor. May report si Romeo Subaldo. Ini ang mag-abyan ni Leo Mamigo kag Jai Galvez ang Banwasang Kawayan. Masami sila nga nagapa-event para makatipon sang pondo kag makabulig sa mga nagakinahanglan. Pero sa nabatsaga ni Leo nga ang mismo niya nga abyan nga si Jai naman ang nagakinahanglan sa bulig para sa iya sini nga amay nga uloperahan, napinsaran niya nga maghimo sang isa ka fundraising event kaupod pagid ang isa nila ka abyan nga si Pusoy Makiling. May siya daw, daw na piyaran ko bala may problema siya bala. Pero hindi siya pala hambal nimo nga sa problema ya bala ako. Te kay permi lang kami yung event nga for akos. Te kami ako permi man ko yung event. So nadumduman ko nga nang ginakamusta ko sa permi, hindi siya magambal. Kung ano si papa niya, amo na ang istorya ko si Utod Pusoy sa Discover Kawayan. Nga gapa-event mata sa iban nga nga tao nga hindi ta kilala. What if be mapa-event ta kay para kay papa niya? Mga hikers kag trekkers sila kag mahilig sila mag-promote sang tourism sa Kawayan. Pero kadungan sa pag-promote sa mga matahom nga spots sa Banwa, gina-promote man nila ang pagpangapin sa palibot. Kani para makabulig man sa turismo, kag pati na sa kay Pastor Cecil Galvez nga amay ni Jai, napinsaran nila nga mag-imbitar sang hikers sa mga ginapabugal nila nga mga lugar sa Kawayan. May balsa ride sa Balsa de Bulata. Naghatag kalingawan sa mga participants ang pagpaligo sa matinlo nga baybayon sa Barangay Bulata. Kag nagcamping sila sa Old Pantalan sa Barangay Bulata sa gihapon. Ang ini nga mga lugar, mga bugal sang Banwa. Pero ang Old Port wala pa ginabuksan sa publiko. Nag-ayo sila sa alkalde nga makakamping diri para sa ilang nga event. May environmental talk para sa mga participants kung paano pagid makabulig sa pag-preserve sang nabilin sa palibot kag may coastal clean-up. Masami kung may mga pangayaw nga makasulod sa Old Port nagabilin sang sagbot gani ila ini nga gintinluan. Si Rojem Lagusan ang isa sa mga participants. Taga Quezon City siya, kag mga duha na katuig diri sa Negros Occidental. Sang naibaluan niya parte sa Camp for a Cause, nag-intra siya. Magluwas nga makabulig na, maka-enjoy pa siya. Hanap din ako for a cause bago umuwi sa Manila. Yun yung target ko. Makatulong. Same time enjoying. Yeah. Kasi ang na-miss ko dito is hindi ako nakapag-enjoy sa beach, hindi ko to na-enjoy kasi hanggang dyan lang kami, nag-coastal giving lang kami dito. Si Jai, wala una makahibalo nga para sa iya may gali ang gin-organize nga events ang iya abyan, gani dako ang pagpasalamat niya sa ila. Ay supposed to be coastal clean up lang gid ang i-process na tari namon para sa event bala kag makamp. Pero nag-camp up gali akon nga mga utod nga makamp for a cause. So dako man ga-share mo kasi nga kung pilabla ang mga amount nga expenses sa hospital kay sa father ko. Nakibot ako na overwhelm ko bala Sir Ro nga amo na ang mga plano gali nila nga para gali sa father ko ang ang mga manubla ang tipon nga nga amount para sa operation niya. Kag si papa ya sir way kabalong. Kag ang father ko wala man kabalong until now. May 50 ka mga participants gikan sa nagkalain-laing nga parte sa probinsya ang nagupod sa Camp for a Cause kalabanan sa ila. Nagkilanay lamang bangod sang hiking kag trekking. Sang nibaluan nila nga para ini sa amay sang isa ka parehos nila nga trekker ang event, ila ini nga ginsuportahan. Ang tanan nga mga proceeds magakadto para sa operasyon sang amay ni Jai. Bago ka namin sa ilang event, magluwas nga makabulig sila sa operasyon sang pastor. It's also an event nga boost up pagid sa tourism sang Kawayan. Ay, uming, no? Doon na, ano ko na. Pero, mayo, gitming, no? Ini mga for a cause, bala nga mga ginapatigayon ng mga bagay. Ako, personally, do ka supportive man sa ako, no? Kasi, syempre, that's something may dapat bululigan. Actually, pagluwas na gali sa pabulig sa pastor, sa pagbusan tourism, may katatlo, naninlo sila sang higad sang baybay. Environmental. Tatlo kita nan.
cost naman gawin. Kagamit itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Necrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.